Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ikapito ng adlaw sa bulan sang Oktubre 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayontang oks lang kita sa sining mga inuras. Kagabayontang yara lang kita sa mayong kaimtangan. Apisar nga do dispira subong adlaw ba? Second to the last kay buwas ang katapusan nga adlaw sa filing sang Certificate of Candidacy sa local man kag national mga kaaksyon. Ti sa gihapon diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental sa syudad sa Bacolod, sige-sige pa, no? Kaina nagpatigayon sa isa ka press conference ang grupo ni Councilor John Gamboa, no? Dira sa Negros Press Club, no? Kag kalakip man sa aton sining probinsya, may mga ginalantaw pa nga mga files ang ilang COC buwas nga adlaw, no? Manti buwas nga adlaw katapusan pa sang adlaw nga maka-file ini sang Certificate of Candidacy ang tagsa-tagsa ka mga luyag magkandidato. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Kalakip man mga kaaksyon nga ginakamusta ta nga ato sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan, dapat social distancing lang kita ha para siguradong sigurado likaw sa sining COVID-19. Ay puwerte. Ang COVID-19 daw nalipatan makadali pero may mga kauturan gid kita nga way gid nagakalipat. Ang iba niya daw sang San-O paninalipat sila, way sila kahibalungang si COVID-19 yara lang pa sa lipod sa ilatag sa mga ginakadtuan, no? Kabudlay man ikon kaysa, no? Sige lang. Basta importante, social distancing, face mask kag face shield ang aton sining nga tumanon mga kaaksyon. No? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental kag karakipman sa oriental side sa mga banwa kag syudad, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kahanginan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kalakip man nga ginakamusta tang ato sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa isla sang Guimaras dira, no? Sa taga syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique. Kamusta kamo mga kaaksyon kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag inupdanay kita karon dugay-dugay plus ang mga report sa aton sining nga mga action reporters atagan tagamo sa mga update dugay-dugay, no, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sa kinahanglan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad mga kaaksyon sa dakbanwasang silay? May isa ka press conference kagin patigayon si Mayor Mark Doles sa dakbanwasang silay prior pa man file sang COC nila, no, subong nga aga, no, kag didto man si Aksyon na Marlon Hinovia kag mga alkalde sa Negros Occidental nga nagkomiter sang suporta kay Mayor Sara Duterte, nagapati sa gihapon nga magapapili ang presidente or ang presidential daughter, no, bisan pang nagpabutyag na sinday Sara nga hindi na siya magpapili sa anuman nga posisyon, but may pinapakauras nga nabilin antes pa man magtakop mga kaaksyon. Lawig-lawig pa man may baluan lang na kung hindi gid depende na sa sitwasyon. Samtang sa Bacolod City Government Center nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon, ini may kangtanan sa palayag ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. Nag-file na sa iya kandidatura bilang vice-alkalde sa syudad sang Bacolod sa sining nga aga. Kalakip man sa BCPO naton nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, duha ka mga sospek nga nagtero sa PDEA agent na kilala na sang Police Station 9, kaso ginapreparar na batok sa mga sospek. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga kapulisan sa Nokpo naghahanda na sa pag-abot ni PNP Chief Eliazar sa palabuton nga Sabado daw Negros Occidental Provincial Police Office ang iya sining nga unahon, and pagka Domingo ang Bacolod City Police Office na naman. Samtang balita naton sa patrol, igabalita sa gyapon ni Aksyon Alvin Graba, mga manunudlo sa syudad sang Bacolod na gapakigboy logo sa kamatayon ni Negros Occidental High School Principal Mario Amaca.
kag terminated basiwa employees. So nagpikit na naman sa basiwa office sa sining aga, no? Way pagid siguro sang mihura ning apelasyon nila sa pagbalik kag iban pa nga mga demanda dira sa basiwa. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, kapulisan update sining pag sulod balahos ang mga o sang kawatan kag nagpatay sa manunudlo kahapon sang aga ti nagapating kapulisan nga yara lang sa palibot sang syudad o kon probinsya ang suspect mga kaaksyon. Ibaloon ta na karon dugay-dugay upod sa kaaksyon na Roger Gotib. Samtang sa balita nasyonal, Vice President Lini Robredo ginanunsyo ang pagpapili bilang presidente sa Mayo 2022 nga election. Pero sa filing, way pa. Announcement pa lang kuno, ti daw pabitin kag tilang taon-taw within this day kung maka-file sang iya sining kandidatura. Kag mga nabakunahan kontra COVID-19 sa Pilipinas, naglabot na sa 30% sang populasyon. Shell Jokno kag Neri Colmenares magapapili man bilang senator. Why pa man sila magka-file ni nga duha? Kag DOH Secretary Do Quijo ginapangabay sang DOH nga i-release na ang bayanihan 2 allowances sang health workers. Kalakip naman ang masubra 1 milyon nga Pfizer vaccine nga ginbakal sang gobyerno nagabot na sa Pilipinas. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, i-like lang kag i-share ang aton sining program. Kaya tagan to nagtalupangod karon dugay-dugay mga mensahe ninyo. I-like lang kag i-share ang ato sining programa by Aksyon no Radyo Bacolod sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kag sa mga yara sa website sa www.aksonnoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton, welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige, daligin lang kaya rin ang resulta ho sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Webes, October 7, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL 5 kag 27, liwat 5 and 27. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa Ayos, sige, matirata na idis ang mga talamyawon ta diyo May lang nga pagpamati kay Richard Tang, Lelia Manseba, kay Tabik. Sinong Tabik ni? May lang nga pagpamati kay Lisa Montecastro Narciso, Neil Brian Baloes, Star Mayo. May lang nga pagpamati Ana Senoro, no? And Mary Jane Manuel Garcia, Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati kay Simplicia Samoldi Palabrica, Fernie Espanyola, Arnelpo Disamparado, Roberto J. Caraballo, no? Kay Jocelyn Libuon Dispuho, kag
Cecilia Candelario Habonete, no? Kay Ricky Ledesma Magbanwa, Frances de la Cruz, Kagawad Imbong Jocampo, Eleonor Regbi Aragrabante, kag Idmar Kilitar, no? Ari pagido sa kay Lisa Monte Castro, ara naman gali ah. Thank you gid Mary Ann Manuel Garcia and Niepes A. Jasmine kag kay Ricky Ledesma Magbanwa, no? Thank you gid. Salamat gid ah. And Inday Blasa kay Star Mayo, Ox lang Star Mayo ah. Thank you gid. Jinky de Alagdon, salamat gid, no? And Tomas Bronyola, Madam Suset Alunan, kahapon pa ko din nagbalik ngel. Way kaguro ka monitor kay ti daw kasako sang imo da nga pa siminto sang imo nga lagyan. Dira sa Puro 4 Ubay, Barangay Agisan. Salamat gid nila. Mary Jane Salodares, salamat gid. Jocelyn Dibohon Dispoho, thank you gid kay Joe Calambro, no? Joe Calambro, no? Rufino Era Gabino, salamat gid. Thank you gid ah. Kay Rufino Era Gabino, no? Elvira Hilogo, salamat gid. Jerome Lipana, Ricky Ledesma Magbanwa sa Barangay Robles, La Castellana, from kagang pamilya Magbanwa na. Mayo lang ang pag-monitor niya. Jocelyn Libon Dispuhara naman. GR Mainit Rihon, Maria Teresa Hofilinia, salamat gid, no? Thank you gid. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapilang ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligidamang madugay. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan.
Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sigsag at mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:05 na nga oras, 12:05 na mga kaaksyon. Sige. Standby Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Happy birthday sa kay Police Lieutenant Colonel Jovel Sidel, no? Happy birthday, sir. Birthday niya subong adlaw Kay Police Lieutenant Colonel Jovel Sidel, happy birthday. Kag kay Vice Mayor Adrian Villaflor, no? Dira sa Moises Padilla. Happy birthday, mga sirs. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Diri kita naihuantes ang report ni Aksyon Alvin Graba, Life Extension Coffee Mix. Ang Life Una sa tamang serbisyo. Salyadahon tanang balita gikan sa ato sining patrol unahon tanay si Aksyon Alvin Graba maki-update kita sa sining kamatayon ni Mr. Mario Amaca ang principal sang Negros Occidental High School, no?
kagulpiman kag untimely nga pagkapatay sini kahapon ni Mr. Mario Amaca. Ti mga manunudlo sa syudad sang Bacolod nagpakigbuylog sa sining kamatayon sang principal sang NOHS kag terminated Basiwa employees nagpiket subong aga sa Basiwa office. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nagapakigupod ang tanan nga mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod sa pagtaliwan kahapon ni Negros Occidental High School principal nga si Mario Amaca na wasunod diri kay Richard Hilangre sa nga APC teacher na kibutgid ang halos tanan nga mga manunudlo diri sa syudad sa Bacolod matapos na ibaluan nga ang ginakabig nila nga pinaka-senior advisor sang tanan nga mga principal sa syudad ang nagtaliwan o kung bangod man sa COVID-19. Sa iya sini nga paglaragway o kung sa paglaragway abi ni Richard Hilangre sa kay Mr. Amaca, so sa iya isa ini ka maayo kag jolly nga mentor kag advisor Aksyon Rex. Sa pihak sa mga problema sa mga manunudlo kag of course ang iban man nga mga principal sunod sa iya pangita sang paagi si Mr. Amaca nga magpain sang panahon para sa mga manunudlo agud pamatian ang ila sining mga problema nalakip na diri Action Rex ang mga advices nga ginapangayo gid kag ginahatag mismo ni Amaca. Actually ang isa nga hindi malipatan abi ni Hilangre amo ang pagkajali diri ni Amaca Action Rex kay sa piyak nga mga problema bala here comes sa Amaca nga gapangita sang paagi para lang makakadlaw nga kung makadwa ka abi sa imo sining o sa iya sining opisina makakadlaw ka kad nadula pa ang imo sining problema bangod man sa mga advices. Dugang pagidiri ni Hilangre actually kung sunod sa iya ikaduha si Mr. Amaca nga sa mga manunudlo kung mga may mga posisyon abi nga napatay bangod sa COVID kay bangod tinalikdan nga binulan isa man ka head teacher sa syudad sa La Carlota Action Rex ang napatay man bagod sa COVID. Bangod diri nga nagapanawagan si Hilangre nga sa mga nagapamulo of course sa hospital, sa LGU and even sa DepEd nga magpain sang kwarto para sa tanan nga mga manunudlo nga nagaantos sa nga COVID kag of course nga in most need kinanglan nila sang kwarto sa ospital dapat ara ini para sa mga manunudlo. Ari Aksyon na Rex ang pahayag ni Richard Hilangre. We are very sad sa iyang pagtaliwan na bala naman sa tanan nga due to COVID kag na may organ failure siya. So amo na sa subong ating aton mga principal sa aton mga teachers are really frontliners nga kadamo sa aton ginatubang sa school even though vaccinated kita kung kisati ara gyapon ng danger. So nagabuylog kita sa kasubo sang pamilya Amaca kag sang Negros Occidental High School family sa pagtaliwan ni Sir Mario. You've been a good friend with Mr. Amaca. Paano mo siya, Sir, ilaragway? Ni Sir Mario Amaca, not only a good friend, kundi mentor naman ni kay we always consulted him during the time nga may mga problema bla kung isang aton nga teachers group o kung ano whatever issues sa school pamangkot limang kita siya sa senior friend naton kag principal si Sir Mario ni type niya nga kung may problema kakadto kasi iya do ma-erase niya ang problema mo kay kuan siya mo nang malipay ka may mga istorya siya nga makakadlaw ka and then may mga advice siya nga ti halin niya sa iyang wisdom. And then namin siya mag-istorya kag mawili kabla kag kadamo ka sa mabalaan siya kag lifter siya no nang meaning kung naga-down ang imo yang paino-ino magkadto kasi iya ti malip up kabla sa mga istorya ya kag mga advices. So kag asang iya nga mga harakak. So amo ni nga akong pagkilala siya kag anytime gatawag man siya no kasi biotic man sang relationship although nga ti ginatatangla namon siya nga senior namon kag naga-guide sa amon. Aksyon na Rex kabahin kita manginisa nga pahayag ni Richard Hilangre. Kaya ang bangkay subong ni Sir Amaca din?
Check natin action na Rex kung din ginadala no ang bangkay kay so far bisan si Mr. Hilang Gabay pasang idea. Oo. Pero tingwaan natin action Rex karon ba sa makakabalok kita kung din ginadala niya sining bangkay. O kung positive to sa COVID daw? Suno sa aligasyon kagati kung si Mr. Hilangri pa ang pahambalon, napatay si Sir bangod man sa COVID action na Rex. Ti kung COVID siguro ti laban-laban cremate na siguro. O depende para sa desisyon sang family kung ano blang status ang kay ti damo man nagapamangkot mo kung anong status subong sang lawas ni Mr. Amaka. Gani man. Oo. Sige, mas makakuha kita sa pinaka-latest reaction na, Rex. Oo. Sa dugang paginaton nga balita, nagpatigayon man kay nasa picket protesta ang mga terminated basiwa employees upod sa kilusang Mayo 1 kag ang pila ka mga konsumidor diri sa siyudad sa Bacolod naghiwat sa ila sining picket protesta sa Gua mismo sa basiwa office. Panawagan Action Rex sa among grupo ining immediate kung dapat ma-reinstate magid ang ining 59 ka mga empleyado. Actually, tikala ganito nagdigad to sa 60 subong 59 na lang, no? Nagkulang isa? Oo, nagkulang gid sa Hindi lang isa nagkanto ba sila nagpapili to? Isa pa na. Oo, kasi nagpapili. Kasi nagpapili to. Actually, ang ining mga empleyado Action Rex, nagapangabay gid nga ibadak na gid sila no sa ila sining lubrahan matapos nga nagbando man ang ang Civil Service Commission sa management mismo sa Basiwa nga dapat ibalik na ang mga empleyado din sunod direct kay Basiwa Union of Employees nga si Lenny Espina sa pihak sang pandemya kag ang realidad sa karon Action Rex. Madamo sa nagapapili in even ang administrasyon ni Mayor Bing Leonardiga ang ila sini nga panawagan buligan sila nga ibalik inhuman o kung sa for human consideration by Action Rex dapat mabalik na sila sa serbisyo bangod antos naman sila Action Rex sa ginatawag nga kapigaduhon. Ari ang pahayag ni Lenny Espina. Ang ginahimo sa Union sa mga empleyado insakto base sa subong sa sitwasyon sa Basiwa Prime Motor. Kali ka ba nasubulan to kaya daw napit na sa kabulan na nagtawag sila dialogue. Pero sa subong, wala gid namon nabatihan ang tingog sa aton na mayor. Kabay pa. Na samtang sako ang tanan sa pag-file sa ilang candidacy. Hindi ninyo pagkalintan na ang basic service nga nahatag na sa private. Hindi nyo pagkalintan na ang 59 employees naging deprived ang ila right sa security of tenure, ang ila right nga magtindog para sa pumuluyo, para sa amon nga kaugalingon man. Kay dapat pagtindog ang aton nga LGU sa kahintanan subong sa Basiwa Prime Water. Dapat pagtindog man at pumuluyo. Aksyon na Rex kabayan gid lamang inisang pahayag ni Lenny Espina. Report sa patrol ang kaaksyon nyo Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Las 12:16 sa nga tunuras, Life Extension Super Fiber, no? May koneksyon sa mahigko nga kulon kag malubo nga immunity. Rason madamo sang ginabatsyag nga balatiano kung sakit man kag hindi regular
sa tamang serbisyo. Pagtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kangtanan subong aga nga nagpatawago sang press conference before pa man nag-file sang COC si Councilor John Gamboa mapapili bilang vice alkalde sang syudad kag mga kaupod sini, no? We have Aksyon Art Tayhupon sa detalye sining balita. Sa detalye, Aksyon Art. Aksyon Rex report. Kamusta da? Ha? Kamusta da? Magbulang din na tapos ang press conference. Okay. Ni Councilor John, hindi ko malawig-lawig ang tuling conference. Oo. Press conference kay may pila ka mga naghingapot dari nga kandidato bla. Ulihi sila ya? Hindi kayo nag-process pa sa nila, kuwan mo, na pag-file sa COC. Pero nag-file na sila yan. Ti silang kadto sa press conference. Correct. Tapos na. Ginuna nila yung filing nila. Gali. De, sino na? Kaya ang grupo yan na kuwan ni sila sa Rex, mga independent candidates. Oo. Ginapangunahan ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. nga ang iya sini Certificate of Candidacy in file running for Vice Mayor. Arin din si Mr. L.R. Contreras, Lorenzo Ruben Contreras, negosyante kag may ara man sang affiliated sa naglain-lain nga mga community organization. Arin man din nagupod sa kay Councilor John si GP Hawod, ari man din si Christian Weber. Si Christian Weber, Aksyon Rex mo ni siya ang isa sa mga convenor balakag nagtukod sa ambling tubig. Pila pa ka organisasyon ng ambling kuryente. Okay. Siya. Si Hawod dia, si GP, ano ni saya? Mali, may program sa actually sa Facebook kag isa ka daw local wala nga online TV station. The program sila ni Colonel Tubong Manwa sa Gunabla. Okay. Sa Bacolod daw muna no, ang iya sila nga obra subong. Sino pagid? Rico Villafuerte, nakapapili man ni last time. Oo. Councilor, amo na di siyang nag-upod man sa press conference. Damdaman mong una-una, Aksyon Rex nga nag-file to sa pagkakaunsilor si Alan Arroyo nga taga-Suman. Ari di siya nag-aapas man. Ara naman siya? Ara man na siya? Nagatin sa press con. Amo na why tululungan sila kasi siyempre independent candidate si Saibo. Why hindi mo sila isa lang yung grupo kundi Di wala naging isa ni Councilor John Gamboa? Kaya mo na yung plano na galing nila, yung mga independent, kaya na matingob ba sila iya? Dapat tingob sila pagpatawag sinilarga dayon. Hindi kayo magtag-isa-isa sila. Ang wayda ang duwa ka attorney. Wayda sila ya? Si attorney Padillos kag si attorney Cesar Viloria. Si attorney Cesar Viloria, karon siya sa Apo nag-sunrise ma-file sa COC. Alang-alang guro siya sa mga ginahikot naman. Amo ni nga why di siya ka-attend man ganit today sa ilas nga press con. Problema, galing ko kayo na nakapost mo sa Facebook, sumungyan na nag-abisyo di sa press club ang internet. Pero anyway, ang sitwasyon dito mag-ugi lang, mag-implastar sila isa-isa nila ang ilang mga plataforma, ang ilang mga plano sa Bacolod. In fact, sangin pa mangkot sa media after sa press con si Councilor John, why magani paningala ng grupo nila mo kati independent candidates ni sila grupo. Ang ilalagyan ng implastar sa isang ilang common interest na gusto pagigaway especially kung makasulod no kag palaron nga magdaog sa palabuton nga eleksyon. So kung inugang ni sila sa listahan
ang subong kagahapon do 34 kahapon mo di nagdugang ni ang more or less mga daw 5 ni silang mag-o di ang guwasin na mga 39 na all in all na candidates sa file ni Bacolod. Kina-check ko pa kay Atty. Kanya kung pila ang total kay masimlas ang adres na kita nagabot after sa program kasi may nag-file pa iban nga independent candidate as so next. Pero ariyo ang palayag ni Councilor John Gamboa after sang ila sining press con sining aga. Wala ba ni siya na lagi siya siyempre na lagi independent. Okay, so meaning na ululupo kami doon parang sasabihin we can help each other. In the course of the campaign, kasi kami pula na this is against two political parties, a match resources and machinery. So, in order for us to mount a credible campaign, we need to gather ourselves together, independent. But of course, may present kami lang issues whom to support in the presidential national election, whom to support for mayor and congressman. So, amoy na lagyan sa tukod sa piling division. Abang action Max ang person sa palayag ni Councilor Wilson John Gamboa. So ini siya nagtipon sila ang mga independent candidates tuyong at least mag-abot na nga sa kampanya, tingop sila nga magagawa kagamantos na sa nagkalilain nila nga mga plataforma ng gobyerno since nga hindi man sila belong sa isa ka grupo kundi grupo ini isang mga independente nga mga kandidato. Ang advisory karon sa COMELEC ng latest area na number sa mga nag-file na sa COC bantayan sa report sa afternoon edition. Ang ka-aksyon niyo, Aksyon ay tayo puno na sa balita o na sa Aksyon, sumakulod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center sa mga kaaksyon ta Santon Plaza Balsopanay, no? Pampakinis, pampaputi sa ngaton nga kutis. Wala ka nang hahanapin pa. Sa Santon Plaza Balsop, mga kaaksyon, Sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:26 sa nga tunuras, kadtuanta si Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo, subong agati daw nag-file na siguro sa COC, kag may pila ka press conference nga ginpatigayon si Silay City Mayor Mark Goles antes pa man nagpadulong sa Komisyon on Eleksyon kag mga alkalde sa Negros Occidental nga nagkomiter sa pagsuporta kay Mayor Sara Duterte nagapati sa gyapon nga magpapili presidente
ang presidential daughter. No? Ibaloontang report ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa Kapitolyo, Aksyon Mar. Rex, dari sa may plaza publika na sang sunod sang Silay Negros Occidental, may-ari dari nga isa ka aktibidad din nga ginapatayaw sang sunod right after nga nag-file sang ila sa ding COC ang mga kandidato nga ginapamunuan Aksyon Rex ni re-electionist Silay City Mayor Mark Andrew Goles. Kompleto ang iya sa mga kandidato sa pagka-konsihal, Polo, kagang iya sa incumbent Vice Mayor man. Ini sila Aksyon Rex ang nag-file sa italom sa PDP laban, Kusi Wing. Pusilingon, kalyado man Aksyon Rex ni former Congressman Albi Benitez nga PDP laban, Kusi Wing man, kag-ari talaga ng presensya ni Third District Congressman, re-electionist Congressman Kiko Benitez, now Vice Mayor Aksyon Rex, si Thomas Maynard Ledesma, iba sa mga pulo pagkit ka mga konsihales. Ang pamangkot kung bala si Goles may kontra or wala. As of now, wala pa. Kay si Goles, pamala Aksyon Rex, naka-file sang kandidatura bilang alkalde. Pero tunog dari ang information, tunog dari Aksyon Rex ang report ka na matunta nga three-cornered fights, no? Or mayara sang duha ka mga enkwentro si Goles, Aksyon Rex, no? Gatuhaw dari ngalan ni former Mayor Oti Montelibano. Ari man ding ngalan, Aksyon Rex, tunog man ngalan dari ni Joseph Gallego. Pero wala pa naman Aksyon Rex. Kaya na-question marami kay Kuwan mo kay Mayor Goles, pamangkot ng Goles, anong panagot no po, may kontra ka or why? Sila nga as of now, why kay why ako pa naman nagka-file date, bilang kakandidato sa pagka-alkalde Aksyon Rex. Pantayan tre, karon sa hapon tutupos, o pala ba na yun, ining kinakuno-kuno tre, nga may kainkwentro si Mayor Mark Goles. Kung si Goles, isa lamang hindi sa mga alkalde sa Negros Occidental nga daw siya gana Aksyon Rex ang una nga nagpalayag mo sang commitment akong suporta sa kay Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio once nga magpapili ini bilang presidente sa 2022. Subong ang ginahulat sang kalabanan amo naman lang si Inday Sara Aksyon Rex o galing kabati naka-file si Inday Sara bilang re-electionist mayor dito sa may Davao City. Pero ang majority ng mga local chief executives dari sa Negros Occidental kung madudluman nagpalayag sang suporta kay Sara pananglit magtapili bilang presidente. Ang ila Aksyon Rex sa pagpati si Sara pagpati labi na ni Mayor Mark Goles gapati kaya pa ng Aksyon Rex si Sara mapapili presidente. Iya sa ring rason mayara pa naman sa ginatawag nga substitution until November 15, no? Until November 15, hambal ni Mayor Mark Goles, hulaton ko lang ang desisyon ni Mayor Sara kung dayon o hindi ang pagpapili niya bilang presidente. Kung hindi, gitman ba na yun, amo man Aksyon Rex ang time suno ni kay Mayor Goles nga maghambal siya kung sino ang iban nga kandidato nga yes nga pag-suportahan. Ari si Mayor Mark Goles. I am committed kay Sara Duterte. So we'll find out hasta matapos ang substitution. I'm still hoping that she will run. Number one, I know her personally. Number two, we have board. And by the way, I am a member ko sa board of the League of Cities. National, voting member. So I sit in the board. That's why kilala ko siya. May mga picture ko din nga napo na may ugdanay kami na. Plus, kadamo sa nabulig sa sila. So my relationship with her, if I want to support somebody, I might as well support someone I can work with. I know personally. So, but this is a wait and see game. Ginawa mo siya gana maglaagan. So once maglain ang time, hindi siya maglagan ka maglain ang time,
that's the time I will decide again kung sino i-support. For Vice President, walang commitment tanay. Hasta lang kuya kay Inday Sara sa Subong. Ang palayag Rex ni Mayor Mark Goles. Timalawan nga magluwas kay Goles, isa man sa nagka-commit sa suporta sa kay Sara Duterte, amo ang presidente sang League of Municipalities of the Philippines, Negros Occidental Chapter, nga si Valladolid Mayor Enrique Maravalles. Ti ano kung hindi sinday Sara magdayon gid anong matabo ni? Ate, dira tara Aksyon Rex pabalaan kung sino ang ila sa nga suportahan nga iban nga kandidato. Ako karkulo kag Sores kapati ko nga may ari na sila sponsor nila. Ug haling ko mo kabanti. Muna basta politika hindi na nila nay paihambal. Ay karon ko ihambal nila na kag sa ulihi mag-decide sa Sara Duterte nga mapapili kag makalaboto sa kampo ni Duterte. Basi kon mayara sang lain Black Sorex nga reaksyon sa ulihi. No, matyaga ko gani diri sa Negros Occidental damo-damo na sa mga materials ni Inday Sara mo. Ang dalan sa karanat, talan tawabla, ang National Highway Action Rex. Luwas sinasanggit pang tapik na. Kita mo sa budigay ang kadamo-damo mo. Kung hindi magpapili na mas tax na sila mo nakadamo. Oo, karandom ka nga naglilikad to nga Domingo to Action Rex, may karavan gani na. No. Lalin to sa may NGC, may karavan na gani, no? Ang mga matanda ya sa kon politikang paghambalan, kabalo na sila sa Rex kung ano matabo sa ulihi. Mga local chief executives naton, mayroon diyan naman na kung nanong matabo sa ulihi. Mayor Raymond Tongson, di ba, nag-comment man na sa suporta kay Mayor Sara. Oo. Si Sara Duterte nila sa bong ginahulat. Oo nga, ang tulong nga alam pa nga daway pala ka kontak. Gani, daway klaro, pablang akong madayon kung hindi, bla? Oo, lawig pang hulaton, kaya until November 15 pa ang ginatawag nga substitution. Dari sa Kapitolyo Provincial, may aramagana ka persona ginahulat Action Rex. No, ginahulat gyapon, kaya nawa pa gyapon sa desisyon. Although Action Rex ang ginatiguan man siya, nga may istorya pala via communication. Wala man sa gahambal nga hindi. Wala man sa gahambal nga oo. May ara sa Action Rex siling lang nga wala ka lang mo ng adlaw, humbalaan yun na. Pero naglipas ng adlaw na, wala man gyapon, mawalaan ko na, no? Buwas na asta? Until tomorrow, until boss. No? Di mabalaan ta na, buwas until 12 midnight? Until 5 p.m. lang, guro. 5 p.m. lang, 12 midnight? Hasta lang alas 5 ang filing mo. Kay kung makita ko diri sa logbook sang Comelec Action Rex sa listahan sa mga kandidato, makita mo ng 5 p.m. sa dalom sa 5 p.m. may talaga na nga closed. Basta po sa lingon until 5 p.m. lang. No? At siguro kung boss, kung magdabo, git man, wait, tamang gina pa ngayon, magdabo ang maglinya, file abis ang kandidatura nila. Pero may mga metros na sa ginabasihan, kung nara ka pala lapit, kung madahong narasan ko balik. Parang bantayan ta, no? Karoon lang guro sapon, kuhan ko na yan. Mas buwas para sa probinsya, kung madayon gitong ginakuno-kuno. Kagamo gina-Action Rex, ang ginahulat ya sang kalabaran ng mga negrosanon. So daw may aragid guro, isa guro ka personalidad, ambot kung confirm niya. Oo. Ambot kung dayon kung hindi. Basta may isa ka kilala nga persona sa probinsya. File man siya? Ma-file man siya kuno. Alam sa aton kay kantuan tayo si kita? Ambot kung okay niya. Kung na akong buwas? Lantawon ta niya. Kung anong madangatan sinibuas. Basta buwas to sa isa to lang nga una na nagpalayag. May isa pagidya nga kilalagid sang Negros Occidental. May ngalan. May ngalan eh. May ngalan Tembot kung dayon sa buwas May ngalan, pero may grupo ba eh? Halin sa una may grupo gid. Agi na opisyal diri sa probinsya, ambot kung madayon isa. Importante pa malawi sa Aksyon Radio Bacolod. Alaban eh. Kay parang mas magsikat pagkat ngalan niya bla. Laban. Sa mga adlaw Aksyon Rex, may nagtugang dito ka mga provincial board members, no? Mga incumbent na?
Hindi. Kinalaman ng isa kinalaman nga abilyado ang isa. Pero isa Aksyon Rex siya sa ng occupation manok libod. Libod sang? 80. Ti malang na. Oo oo. Ang nag-file ka ni Aksyon Rex. Sa dina. Check ko pa diwa. Check ko pa. Sige piyo Manok saka pala mas babaw no? I-check ko lang, no? Kapon gani kung nag-file bala kandidato sa pagka-governor, may sure na to sa kabuto, ya? Pero sa kabuto, kay sa mensahe sa ato sa nga Facebook Aksyon Rex, kalaban na, pabor pa sa iya. Oo? Oo. Ginisip po to, pinagbilog po pa yun, nakuha to, 13. 13 daw, oo, may sure na sa kabuto. Gali. Oo, tipos sila ngon nga hindi kalaya sila nga talaksan gida. Kung mayara ka grupo, mayara ka kwarta, kilala ka, hindi ka paputuhon, no? So, nagsakay lang to series. Nagpadulong gida sa Skumilek? Nagpadulong sa Kumilek sang series? Away. Alis sa series, sa terminal, tapos nagsakay sa Kumilek. Kumilek, diretso man sa Aksyon Rex. Ang kapilido gani man? Sibulan. Si Maria Socorro Sibulan. Sibulan? Oo. Pero ti daw hapon man tong punta sa to? Ano tong... Okada. Okada? Malo na sa galing, napatay sa nga bata nga hapon. Okay. Oo. Tinagbalik siya, pagbalik niya mo na, gintayon niyang plano niya. Nga magpapili bilang gobernador. Okay. Karoon lang, sa Aksyon Reports after Revolution, ang latest nga figures kanabuon sa mga nag-file sa ilan sa kandidatura diri sa may Comelec Provincial Office. Oy, by the way, kilipan wa sa Castillana, ay report kaway nga may ara sa enkwentro, no? Di ang ginaluto, todo ambot ko madayon public official man da kuno sa banwa sa Castillana. Incumbent man, mag-enkwentro sa incumbent? Oo. Laban-laban na. Naglain na sila? Oo, no, may natabok ko na doon di Mayo na. Vice Mayor ko, no? Correct ko. Amo ng information na baton ta. Boss, ma-file Aksyon Rex si incumbent mayor. May Nikor. Boss, Udto. Galing. Sa Painwa sa Castillana. Pero ang kainkwentro, wala pa. Kainkwentro mo na kung anong ginapinsar mo mo na. Mo na? Tipos man siguro ni ma-file. Silingkot na ron tabo man. Kasi una daw tanay man. Tanay na sila. Oo. Di magandang politika. Panakati, makasiling kita balantayan man ang banwa sa Castillana. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Makarod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid Aksyon na Marlon Hinavia, balita gikan sa Kapitolyo, kadamo sang mga bago-bagong mga balita, no? Pero ang sa silay, bago man o kung daan man, importante lang sige apilar sang mga alkalde sa Negros Occidental, no? Kay presidential daughter Inday Sara nga magapapili sa pagka-presidente. Nga wala pa to tinimok-timok kung maano siya mga kaksyon, no? Ay, oo. Kasadya, no? Ang politika, kung kaisa ang sunggod daw sobra pa, ang sa Castillana daw may inkwentro. Kag may inkwentro, gid, ay, puwerti. Sige, lantawon tana mga kaksyon, may tisi anay. Kulang palang imo sining alawas ang vitamin C, kinanglan talang mag-may tisi. Alkaline. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
babae nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ano ang kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na. Ayos, sige, manamyaw tanay kay Mr. Milili Oligo. Salamat gid kag sakay sa kay Timay kag Munit Lobaton. Kaupod si Gina Clavicelias ga pamati sa Aksyon Radio. Siling ni Mr. Milili Oligo, no? Dira sa Mambulak silay. Gani man Gian. Thank you gid Gian. Salamat gid, no? Gian Resisyo. Amo gina sa Chimpo Goro Gian. Barrio Garay sa Barangay Pandanon, DSB. Jocelyn Liboon Dispoho, salamat gid. Dasmin Valeriano, linya good PM, madalaga na iya si Sara, pakuno-kuno lang na nga hindi sinubi ang president ni Bongo, kundi siya, kibuton lang na nila ang mga kontra. Alin sa kay Jasmine Valeriano, no? Kay Jasmine Valeriano. Salamat gid Jasmine. Sarah Jane Bigasa from Silay, thank you so much gid. Archie Baez, may lang nga pagpamate, mga upod yang taxi driver sa Operation Tulong Task Group, no? Thank you gid. Idilaos kag Nanay Isabel sa Cantong Victoria, salamat gid. And Donald Kabasag with Leia Kabasag, no? Watching live. And Jacqueline Marino, salamat gid Jacqueline Marino, no? Jacqueline Marino. And Homalumina, Merly Dolido Magallanes, kay Tongtong Pan, salamat gid dira sa office sang sa Exodus Security Force, Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Salamat gid Tongtong Pan. Ano ning Tongtong Pan nga lan mo ni sir?
Ronnie Mananghaya, South of Saudi Arabia. Thank you so much, Ronnie. No? Ayos. Joel Aligato Himinia, salamat gid Joel. Madam Elizabeth Malaka, salamat gid. And Rochelle Folencio Susana, salamat gid dira sa Pandanon DSB. Okay. Sobi Bravo Ragudo, no? Sobi Bravo Ragudo. Dira sa Barangay Robles, La Castillana, tamiyaw lang si Tol Ogi Bailon kag pamilya Ragudo. Lisa Monte Castro Narciso, salamat gid. Diding alohamiento sa Antipulo Pontevedra, may lang pag pamati man. Virgie San Antonio Olpenda. Basta wifi lang okay. Sige, salamat gid. Thank you gid. Adriana Sapiaco. Teresa Ferreira, may lang pag monitor sa taga Hinigaran kag sa Hinigaran. Thank you gid, Teresa Ferreira. Har Kabahog, salamat gid, Har Kabahog. Thank you gid. Ayos, sige. Karon naman ang iba na, mahinang kalaban eh. Sige, dali gidang mga kaaksyon na standby, mga tagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos
sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa fire pa ito my part because the year na nagsulod ko, nagdamo din po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtatapos dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita.
Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sini nga mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga, ang bak na! Tugtugod, sobra ka na! Sobra ng bak-bak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat.
Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 3 ang aton oras kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita no kay sige-sige na ang pagpanghanda sang mga kapulisan sa Nukpo ini may kangtanan sa pag-abot ni PNP Chief Guillermo Eleazar no sa Sabado na ni kag pagkadomingo sa BCPO na naman makadto ang PNP Chief. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, 90 to 95% na nga preparado ang mga kapulisan sa idalom sa Negros Occidental Provincial Police Office while ang iban nga mga backup o kung mga police stations sako naman Aksyon Rex sa pagpreparar sa surprise visit ni Chief PNP General Guillermo Eleazar sa natalana nga pag-abot diri sa probinsya sa maabot nga Sabado on September 9. Diri kay Negros Occidental Provincial Police Office nga spokesperson si Lieutenant Abigail Donasco sa karon si Police Director o kuna Provincial Director Police Colonel Robbie Palge ang nagpadulong man sa Regional Office 6 agud mag welcome sa arrival of Honor Abi ni General Rolando Miranda. At tutuguling nga, ito nga provincial director. At ito, nag-abancer na siya. Oo. Nakita mo na, aksyonar. Why man, actually, kadamo sa mga officials na di nga nakita natin sa Facebook kay na ni PNP Chief Eleazar mo. Gani man, amo na, actually, isa na siya sa mga masako man kay ang tano diri action na Rex na magalibot man si Chief PNP sa mga provincial station, provincial offices action na Rex. Pero why pa klaro kung din sa ma-stay nga mahapit malaw alin sa amot ko nililo pa ni sa buwas or san usa matabok diri sa Negros Occidental, but may isa ka police station nga bisitahan siya sa Negros Occidental? Correct. Sakto na aksyon na Rex. Actually, surprise visit. Wala na ginmensyonar ni Lieutenant Abigail Donasco. Pero pag follow-up tagagina sa mga follow-up stories ta, ang balsang hip ito, sir, pwede ka lang kayo isa ko kami. May pabot. Walaan talaga yung kundilin action na Rex, no? Importante, arang amay-amay sang PNP naka-alerto, tanan kag mayo lang ang mga police stations ta? Correct, action na Rex. Actually, sa karon excited naman ang mga kapulisan sa probinsya. Kaga positibo action Rex nga maabot din sa Sabado. Good person nga makita o ang sang mga kapulisan ining pinakamataas na opisyal abis ang pulis. Okay, daw tanan naman nga police stations daw halos complete naman. Daw pila na lang guro ka police stations ning way makadtuan kag pila ka riyon na lang way malabutan sa aton sining nga PNP chief ha. Oo, gani man. Still, last month rather, no? If you may remember, may una na plano nga magkarisa sa Siyudad ng Bacolod. Daway gapay munong sa opisina yatong sa Manila ang aton sining nga PNP chief daw nagalibot sa iya. Oo, gani man. Salig man siya action na Rex kay taga Bacolod man ang spokesperson niya. Sino aw? Si spokesperson niya, si Police Colonel Roderick Alba. Roderick Alba. Tidaway pamansag pamaba da?
Ugali man, kabalo ka, nag-chat sa akong personal, hambal niya, sir. Lain gali diri ikumpara mo sa aton. Damo proseso gali aksyonare. Kung magpakigaangot ka di sa spokesperson sang ni Chief PNP o kung sa mga kapulisan, damo kapag gali maagyan nga proseso antes ka direktamente nga maka interview sa Aksyon Rex, not unless siya para ako nas bakulod tihapos ka. Anyway, Aksyon Rex, ari ang pahayag ni Lieutenant Donasco. Physical preparations na lang po ang kulang, and I can say na we are 90 to 95% prepared na for his arrival, and the remaining 5% is sa mga minimal adjustment. May itinerary man si PNP, ma'am? Yes, sir. Meron po siyang itinerary pagdating niya ng tanghali. Meron po siyang dadaanan po na isang istasyon. I cannot disclose muna po, Sir Alvin, kung anong istasyon po ito. And kanya pong bumisita sa isang stasyon is yun po, bibisita po siya dito sa ating headquarters. And for the next day, pupunta naman po siya sa BCPO and may bibisitahin naman po siyang isang stasyon doon sa Bacolod CPO. Aksyon na sa kabahin din lamang iniisag pahayag ni Lieutenant Donasco. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon na Alvin Graba sa Negros Occidental. Ti all set naman ang tanana sa pag-abot sang PNP Chief sa palabuton nga Sabado. Sabado ning schedule dia sa probinsya mo. Ang city ya Sunday, no? Domingong adlaw. Part ni sang pagbisita man sa ato sining PNP Chief sa mga police station sa bugos nga Pungsod, Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta life extension na vitamin D3, no? Ang Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Duha ka sospeko nga nagluthang sa PDEA agents na kilala na sang Police Station 9. Kaso ginapreparar na batok sa mga sospek. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex Peregrino. Ayo di purma. Ano? Ang do ay gidsan sa? Ang ano? Ang palabuton mo Ang ginapabot mo man. Oo. Ay, gali ka nga Sa buwas pa. Buwas pa natin. Matik na yes. At least may pulupin tahon ka. Buwas, birnis na Aba, dumayo. Ito, last day na sang pagpulupinta ta Aksyon Rex. Okay, Friday gali buwas. Last day man sang filing, no? Last day man sang filing. Ati... Sinong pilintahon ta da man? Sinong pilintahon ta? Wala naman taguro pilintahon. Gini sandigan. Tiway paguro Pebrero pa na sila matuwak mo matuwak makampanya Pebrero ati mapulo pik na sila laban Aksyon Rex do parintihan na ita Ayo di purma.
Hindi amo do amo giduro Si ay. lolo ko sa una to, pinido to Cantong to mo. An? Oo. Oo. Si lolo mo sa una, lang lolo ni lolo mo. Gani man. Do mo amo gina matabo guro mo. Lolo tamiyawan sa Rex sa bibibi mo na. Ayo di porma. Pero muno-muno ako dabi. Muno-muno ka di Rex para nga daw may bulubukat man tabi ka daw. Sa puno lagi ta bukat pa Do mamag-an pa subong. Oo, daw wala pa gisubong eh. Lawik pa ni. Ay kasadya. Buwas na mo gini balantayan gido. Ha? Balantayan gini buwas. Kay last day mo. Ang nasyonal among balantayan, boss. Ang nasyonal? Oo, yung nasyonal Oo, kay kasi mag-turn to lover si Inday Sara, bla. Oo, gani. Magsalita si Inday Sara nga, presidente na lang ko, di lang ko mayor sa Davao. Oo. Everybody happy. Amo na, balantayan ginabuas. Amo na dang tirada. Kag daw wala naman gid balantayan sa lokal de ah. Wa sa lokal, wa naman ang sa nasyonal mo balantayan, iti ang halos tanan doon nagatutok sa nasyonal eh. Oo. Kung dayon gisintay Sara. Oo, amo na ginatutukan nila kay iti kadamo sang nagahulat-hulat sina. Oo, damo gid ang hambal nga si Sara gid ang ilang pag-asa mo. Ba pag-asa. Pag-asa sa bulsa. Ayo di porma. Hindi amo. Pag-asa sa bulsa si Inday Sara. Tigod garay man, no? Si Angel yang akong ginapabot ya. Sino? Angel. Si Angel? Oo. Okay. Angel ba naman manugutan ah? Ayo di porma. Dumdumo sinawaw. Angel, amanin na uga para daw masampat ang sudan ni Axorex. Pero narida traba, mahilang ang pagpamatid sa banwas ang dulido ah. Ara sa? Ga-monitor sila upod kay Daddy Gines bla kay Misterya. Kag si Tatay Tidi. Ginapabot, naman itong ginapabot sa siya. Sabi ko ginapabot mong patutin. Ayo di porma. Duway sa tuod ka, kuano? Way pa. Way pa, guro. Pigaw pa. Pigaw pa ang aratsada. Pigaw pa. Ang arangkada ni Inday Runa. Laban. Kay Joan Mills sa Victorina Heights, so may lang pagpamati kay Vida Abao, no? Ga-monitor. Kay Lorenzo Lorino, pagido. Mo si Kagawad Glenn Burgos, kasi Kagawad Peter Maymay Noble, ga-monitor man, no? Ga-monitor sila, Kagawad. Duwag ka Kagawad ng mga mapisan. Sila ni Cap Sang Bibing Panokoy. Noble. Sila ni Cap Bibing Noble da. Ang mga taga-BHW, kang tanod sa Panokoy, ga-monitor sa mga sa karaoke nila, Ate God, thank you, Gid. Thank you, Gid. Ti wala kita da. Ayo di porma. Hindi amo unahan ta kagadaan kay parang Arat sa dahon, tani karang kahon tani. Ha? Arat sa dahon, tani karang kahon tani. Oo. Dali na lang daan, no? Dali na lang ang? Si Kapchad ganito kang si Kagawad Jofred Mustada. Nagapaayo-ayo paguro si Kagawad Jofred. Okay naman to si Kagawad, kito rigate man to si Kagawad. Oo, gani man. Okay. But si Kapchad monitor sa guro pamati man guro Si Joseph siguro. Chua gali kag si Sir Manuel ko. Oo. Monitor ara man sila. Paring nono Agisando kag kay Mary Elizabeth Agisando bla sa manuling kawayan. Ambot si paring nono ama papili sa. Paring nono ka nagbuno to papili sa kuno SB member. Ambot kun Vice SB member Ayo di porma. Amo ni pagbaha sa pasayan kagasag sa kawayan. Di Vice SB member Vice SB. Vice SB? Oo. Vice Mayor ko SB member mo na. Vice SB lang. Okay. Vice SB lain man ang Vice Mayor ya. Okay. May Vice SB out? May ara guro Sa iyap lang guro Ayo di porma. May pambalaan Buwas pa na balaan buwas pa na kay buwas pang deadline mo. Hindi ko magpalis pa rin no, Gisando, SB member sa kawayan, ti baha gidang kuwari. Ang kasag kag ang pasayan. Laban Ba't ko si SB member Henry Boy Grigas ko nakafana si Jose Ang buta? Gaway pa man sang pabatsyag din.
Sigurado ako si Mayor John Rita Boara ito nakapana ko si Usia. Naka-file na guro. Nakapana na si Mayor Sino John mga Rita. enkwentro, agad pa man malawag ni Aksyon Marlon, kaya ginakulik pa tong data sang komisyon ng eleksyon, no? Pero banwag ang syudad la. Ambot sa Lacastigana, way kontra si Maymay. Amutong ngambal ni Aksyon Marlon, do isa man ka public officials. Why? Mayara. Mayara, may enkwentro sa. Oo. Okay. Mayara enkwentro. Castellana na. Oo. Ati, panilagan ta kay buwas pa man ang deadline. Oo, panilagan ta. Panilagan ta na buwas kag obserbaran, no? Panilagan kag obserbaran. Gani, nunoy manggubat nga pamati, gali subungo. Noy. Kailan nga pagpamati, nunoy manggubat Do Nunoy first time manggubat. sa nag-text, basi naglain naman ang kalibutan niya sini. Ayo di porma. Do mo mag-uhan man ta si Munoy ba, tapos na lukso-lukso yan ni Guro ay. Laban eh. Basi kung gapa silong-silong ko sa mainit ka panahon. Alaban eh. Gapa musi-musi ni Guro pa. Sakit sa init ng subo. Oo, grabing init, no? Pero okay man Imo doon nagka-propis mo kapag yapo. Awaya, do ari lang ko sa aircon man nga daan, ti okay man lang na yung tingog ko, normal lang na yung tingog ko. Aircon, pagwa mo, init naman. Laban. Ang imo nga health na sa init, no? Ang dami kitang health mo. Ang baw health mo. Ayo di porma. Because our health is our wealth. Okay ano da? Anong latest to? Anong latest to sa nagtiro sa PDA agent? Kamusta na itong kondisyon niya to? Na okay na to sa? Investigasyon ni Police Major Richie Guhe kay Sopar Aksyon sa daragan sa investigasyon nila daw na-identify na nila ang duwa ka persona nga nagluthang sa kay Intelligence Officer 1 Jason Yayula atong PDA agent na kagintiro sa itong Martes ang gabi sa may puro kabuwason sa Kabog. Pero hindi pa na ma-mention ni Gohi ang alan sining duha kay i-mention niya lang ni once na ma-file na nila ang kaso. At the same time, i-mention man ni Major Gohi kung ano ang pinakamotibo sa sining insidente kasi magluwas ang job-related sa paglutang kay Yayula. Ginalanta pa nila diri ang iban nga mga motibo. So, bakol kompleto, ina ni Gohi ang pag-mention sa alan sa duha ka persona kang motibo once na ma-file nila ang kaso sa korte kasi may mga ginatipon pa sila nga mga ebidensya agod nga makulo kompleto nila kamo pasaka nila gilayon ang kaso sa korte patok sining duha ka mga persona nga naglutang sa kay PDEA agent Yayula dira sa may area sang barangay Kabog. With close working relations sa PDEA counterpart na-establish namon na mayara na kami ng Subong. Ginaprepara na naman ng mga documentary requirements para ma-file ang case. Bali nga po na pwede na itong storya ang biktima kay luwas na po siya sa danger yung liya katulad. So galing wala pa siya kahatag sa iya statement kagapo nag-ayo siya nga mapawayway siya na. So karon sa hapon try naman balikan to siya basi makahatag ng this statement. And then sa mga probable witnesses, pagkapon na storya naman sila namon together with the TV personnel. So nag-okay na po sila. So happy mawala sila sa buong may mga trabaho. So karon sa hapon kasi may makuha sa itong isa sa iwas statement. Kaya isa gadwa-dwa pa. So we try to encourage them na execute ang nila affidavit man para mabuligan ng masulbarang kaso. Aksyon na response sa parayag ni Police Major Richie Guhe ang hepe sa Station Number 9 na wala man untad ka nag-usoy ka nag-ausisa sa sining kaso nga paglutang sa kay Intelligence Officer 1 Jason Yayula nga PDEA agent ng ilutang sa atong Martes ang gabi dira sa may purok Kabugwason sa barangay Kabog. Ang inyong Aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon, Eric Magbano nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office.
Sa mga kaaksyon ta, nag-problema sa constipation, blamante ang constipation is a mother of all diseases. Ini mga kaaksyon, gintingob ni nga puwersa sang pitoho para siguradong sigurado ikayong lawas benepisyo. Kompleto ang benepisyo. Constipation, lalason ina sang Evergreen Herbal Capsule. No? Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado sang Food and Drugs Administration kag quality products ini sang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Magtumar lang adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule. Ang inyo katimbang si kayong lawas para sa dugang sining kasayuran sarang Kadtuan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib mapa Cadiz City kitanay. No? Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga information kag investigation. Ini may kang tanan nga ti ang suspekto blang nga buno to kag naglampos sa isa ka manunudlo sa syudad sang Cadiz ginapatihan yadtong pagpangawat ang suspect kagara lang galibot-libot sa area ang suspect mga kaksyon tilang taon tani kung matagan in solusyon sang kapulisan sa syudad sang Cadiz. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Aksyon Roger nung latest. Aksyon Rex para sa gihapon ng kapulisan sa ila siniga ginahimo sa pagpagita sining suspect nga si Dilion Del Rosario, residente sa Barangay 8 sa siyudad sa Bacolod. Suspect sa pagpangawat kag subukan pagpatay gamit ang martilyo kag pagpuno sa isa ka public school teacher sa senior high diri sa siyudad sa Cadiz sa Tabo kahapon sang aga ang amo nga insidente. Pero sa kay police Lieutenant Colonel Rocky Diciar nga ang ila siniginahimo karon mo ang pag-coordinate man sa mga port sa palibot sa nga probinsya nga posible amo ang pag-agyan sa nga suspect agod nga makatabok sa iban nga mga lugar. Nagapati ang kapulisan nga yara sa gihapon diri sa probinsya sa Negros sa palibot gid lamang ang suspitsado ganigin palaptaban ang iya sini nga mga retrato o kung ang iya sini mga picture lakip na ang number nga pwede makontak sa tion nga inisya ang makita sa nga mga tao. Yari ang interview naton sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar. Hindi pa naman kami nag-stop doon sa possible apprehension ng suspect. Actually, nakipag-coordinate kami sa may Bredco, sa mga chief security guard doon na yun lang naman posible niyang masakyan palabas ng Negros yung mga barko na papuntang Maynila. So, as I've said, nakipag-coordinate po kami doon para sakaling ma-intercept doon yung suspect natin. So sa ngayon sir yung di ba sir identify na rin siya sa may mga pictures sir. Anong ginawa natin pinakalat na balat niya sa mga public places sir? Opo, so in-encourage ko po na ikalat yung picture nung suspect baka sakaling ma-identify o makita sa dito lang sa paligid natin sa ibang lugar maaari pong kontakin yung nakalagay na contact number yun sa police station po ng Cadiz City. Patigayon ini kaina sang aga sa nga isa ka police conference patigayon ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar sa iya sini nga mga kapulisan kalaga sila nga himuon nila ang tanan agod nga manakpan ang ini nga suspitsado. Pero sa iya bisan pa nga naglaps na ang prescribed hour of hot pursuit operation pwede yapon nga ini madakop tungod kay may madamo ini nga kaso sa background may kaso man ini gali nga murder dito sa Metro Manila kag gina-verify nila ang kaso man sini nga ginimo sa bay siyudad sa Bacolod.
Action right sa aton sila nga mga ka-aksyon nga gusto gid magkape, mga coffee lover, ari na ang malamit ka report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry
sa mga FM stations nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung delay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Baptism of fire to my part because the year na nagsulod ko, nagdamo din ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo isa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya munang ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi pa sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan,
ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684. Wala sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tuto, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nasa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:38 ang atunuran sa langalang nata sa tiyempo. Diri sa aton sininga pangalagad mga kaaksyon. Daw kulabos na kita sa tiyempo. May 79 dias na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 86 dias na lang ang nabilin before pa man mag-end ang 2021. Kag magasulod na si year 2022. Sige, salamat gid sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Wow, may nag-file gali hingagaw sa Commission on Election diri sa syudad sang Bacolod, si certain Romy Gustilo, no? Romy Gustilo, congressman ang iya sinigin filean taga Barangay Mansilingan, no? Munang latest subong sa Commission on Election. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili gilamang manugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sinika Aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod.